This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Mag-asawa nga manugutan, may 15 ka mga kabataan. Kag awardee pa sila bilang huwarang pamilya. Paano nila nabuhi ang 15 ka kabataan? Ining ato ni Baloon sa sining episode sang Paganihan. Class picture? Hindi. Basketball team? Hindi. Ini ang family picture sang pamilya Machitar sang Barangay Estefania sa Bacolod. Kun gabi, ining ila sitwasyon sa ilang balay. Kanya-kanyang pangita sang maplastaran ang kada isa. Kulang pa na sila sang 5. 19 anyos pa lang si Jean sang nagbusong siya sa iya nga subang. Wala sila makabati sang iya mister nga si Fidel sang ginatawag nga family planning. Why na stop ya? Kay tungod nga why gid ko nag-intra mga family planning. Why ko na yakatilaw. So, hindi mo napunggan tungod sa method pinas nila nga makapalain man kung magpabaksiktomy ka, hindi ka kapangabudlay, kung magpalaigit man sa sawahon mo, mga symptoms. Hindi daw mo nabla nga, babayan na lang hasta mo ubos. Bangod 15 ka mga kabataan na ginabuhi bisan may edad, kinahanglan sa gihapon maghimaka suno kay Fidel. Gani, doble, triple, kag kun pwede pa lang 15 times man ang ila pagpangabudlay para makaeskwela ang ila kabataan. Inspire ka man sa ila nga amo na na mo na damo ko bilid sa ila. Mula sa damo sa kabataan nila. Tapos sila tapos mga maalam na bata pag sila. Last 12 pa lang sang gabi, nagahalin na sila sa ilabalay sa Purok Araw sa Barangay Estefania para magbaligya sang utan sa Burgos Market. Kag ginahimo ini nila sa sulod sang 30 na katuig. Mula ni nga status ang pangabuhi namon is baligyautan, small vendor, sabi ang panawag sini. Iti amo lang gid niya mo, wala man kami propiedad, wala man ang ginikanan ng propiedad nga ginpundar para sa pagpangabuhi. Bali kamot lang ang nagakamas. Kinanglan madala ko to nga man baligya tag 3 ko na trip pala nila sa 16 gabi. Kakuton ko na to sa tapi. Pila ka sako kana? Di mga tagduwa ginakititwang tuwang mo ay man ko sa una karbo. Pagaling ka down sinong ga Bo, muna ono ina sila ini karang subang ko to nga laki. Do 3 ni sila ka ba magbata ko mga sacrifice sa mga mangod nila nga 5 bilog nga tag 3 bilog bibiron 2 kluyan. Way ka opsyon abi mo anong ginakapitan ko ga ang babaw. Ang babaw gid lang. Sa paglakat namon ni Mrs. kung kagahon, kagwa ko pa lang sa pertahan, ginuuna na ako. Nga hindi kami dapat pagpabayaan, mga anak ko. Wala sila may ginakilala nga ulan o kung init basta lang mapaeskwela ang mga anak nila. Ang ikawalo nga bata sa mag-asawa ang epileptic. Naglabot man sa punto nga ginatabok-tabok na lang nila ang merkado kag ospital kung magmasakit ang ilang kabataan. Lasad ang hospital nga probinsya do balay na namon simana ara kami da admit simana kung isa tag 3 na da sila kay tungo damo sila mo tig 3 na da sila ga kon sa hospital. Hindi hamak nga kabudlayon. Hamak kapag tilaw yan agyan namon tugtuod gid niya sir sa formal gid. Kinadalang puwasan. Pangamuyo. Pagsalig. Pangamuyo sang hugot tapos pangabuhi ka nga wala ka sang ginalapakan nga tawo. Gapangabuhi ka nga may pagpaubos. Paumod bala siyempre kadamo sang mga yaguta nga mabatian mo. Mabatian mo gid personal. Pero sa akon nga kaugalingon wala ko na sila ginasaktan. Iskan ano sila ka busy sa Burgos but still ang ilang love, ang ilang comfort sa akon ara magyapon. Ginadala ko na gyapon nila sa ospital bisan wala sa kailis. Once sa kapaligo, sige lang ko na nila dala until such time nga nag-ayo ko nga wala gid ko nila gimbuyan nga wala gid ko nila pabayaan nga. Masami, ginakulang man sila sang kwarta para sa tuition sang ila kabataan. Pero ila napatapos ang ila kamagulangan nga anak nga 33 anyos nga karon
isa na ka welder sa Japan. May duwa na sila ka mga kabataan nga maestra, isa ka engineer, business administration kag marketing management graduate, kag isa ka anak nga babayi nga manog pulis, kag ang ika-15 grade 4. Kilala ko da sa STI sang una. Kilala gid ko da ya kay nga pero bila ko da ga promi. Kuniti ang kisang ako mga bata ini man full scholar. Sa may ara gid nga balayran gid. Sa piyak sa ngamon pag mga budlay ni nanay nila kag sa Pulo Bugtaw may balyo tungod din ang mga kabataan ko nga cum laude na mo. Ang ining isa ko gani aw din tong isa ko bla. Wala sa mo kun wala magsalas matas ti ay magna na mo. Sa teachers na secondary. Kaya cum laude man na ato cum laude man to. Amo man ho. Si Fidel kag Mary Jean wala nakalabak sa high school. Pero hindi sila gusto nga matabo ini sa ila kabataan. Ako mga bata, so wala ko ginayagin pauntat para nga magbulig diri kay gusto ko yang mga bata ko makasigi gid sa eskwela kag makatapos gid kay siyempre ka budlay sang pangabuhi subong mo higado. Handom nga ang kabataan ko sa kadamuon hindi dapat magsunod sa amon. Sang 2016, ginkilala sila bilang huwarang pamilya sang Department of Social Welfare and Development sa Western Visayas. Si Fidel, ginkilala sang barangay bilang huwarang ama. Ang mga bata ko sa mga kumpirsa din. Kaya hindi magit sa pagbabugal, tungod sa nga mo ng labot ni nanay nila nga sitwasyon. Panagi sa ila pagimakas ng pagbulig sa amon, kita mo, gakalampas na sa kalendar nga wala ka pangabuhi. Amo na sang isa nga nagatulod pagigkag naga bayaw sa akon nga daway ko ginakapoy maminsar. Kay baga wala naman kasang dapat paminsaron pangakulang. Ang sekreto mo lang dayang ang mga bata hindi gid pag hindi gid pag pressure pala tapos hindi pag pabation sa mga malain nga istorya bala limbawa pag pamuyayaw sa ila hindi na nagakadapat ulo-ulo paintindi tion pahangpon ang kabataan paintindihon kung anong plaaboto nila kag kung ano ang katigaduhon kabudlayon sa pagpangabuhi tudluan sila sa mayo. Wala labot nga amay sang 15 nangin purok president pa siya sang ila lugar sa sulod na sang 15 katuig. Ako namin matasan. Nang kinot Mapigaduhan kami di ganit ang amon ang yung baka ng amon nga. Dali-dali pa kami na sa ila ganit mo makitaan. 53 kag 54 anyos na si Fidel kag si Mary Jean, pero daw hindi makita sa ilang mga guya ang kakapoy. Pila na sila ka beses nga ginayo sang ila kabataan nga magpahuway anay sa trabaho. Pero handom nila nga mapatapos kag malapot ang handom sang tanan nila nga bata. Kita ko gid nga sanggad ako they are willing to serve bala sir sang palibot namon sa mga tao naman nga kung kaya pa man lang sang ilang kakayanan nila sir sang strength nila nga makabulig inaobra gid lang nila sir. So dito ko na-inspire nga kanami gali sa feeling nga mag-serve sa tao nga hindi lang ikaw ang ginaservehan kundi ikaw ang ga-serve. Kinanglanon pagid sir kay ti may pulo pagid. May pulo pagid ti hindi man na pwede nga sila nga pulo isandig mo na gid lang sa ila mga magulang kay may mga personal man na sila yang nga kabuhi nga gina-preparahan mo. Paano na lang sa plakadlaw kung sila mga buhi na kag hindi sila ya ka-prepara sa ila. Pabakod sa inyo? Sila ang mga bata ko. Ihatag inspirasyon. Siling nila, the more entries you send, the more chances of winning. Pero sa sitwasyon ni Fidel kag ni Mary Jean, the more children nga mapag-graduate, the more chances nga mangin winner sila sa life. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.